Department of Public Works and Highways Region 6 plano pagpatuman sang total closure sang dalan sa Aganan Pavia kung may lifting activity sa ginatukod nga flyover agod malikawan ang aksidente. Ining balita ang aton gintutukan. Madamo na nga mga motorista na kulubaan nga maglabay sa ginatukod nga Aganan flyover ini matapos ang aksidente nga nagluntad sang Martes sa diin nahulugan sang crane boom ang duha ka mga salakyan kag isa ka persona ang pilason. Ang proyekto ang ginapatuman sa DPWH kag sang pribado nga kontraktor. Bangod sa aksidente, nagapangayo sang pasaylo si DPWH Assistant Regional Director Jose Alfruto sa naging trauma nga gindala sini sa mga biktima subong man sa mga motorista. Nagpapakayo din kami sa pasaylo pag-intindi sa mga motorista naton na nagagamit ng karsada dira. Pero it's unfortunate na may natabo ato despite sa mga gina-deploy and employ man naton ng measures. Dugang panifruto, ulihin na lang man kuntaning a cage bar ang ginapatindog sa lugar sang matabong aksidente. Padayon pang investigasyon sa DPWH kung may nakumiter nga kapaltahan ng kompanya sa natabo. Nagpasalig ba ng DPWH 6 nga maghimo sa matikang kaupod ng kontraktor kag LGU sang Pavia agod masiguro nga hindi na maliwat pa ang natabo. And we have agreed with the municipal government of Pavia that we really do temporary total closure of the road segment if indeed may mga lifting activities kita. Upod kay Cirilo Duque, John Sala, Buona, Western Visayas.